Apin 88 ka mga panimalay ang natupok sang kalayo sa Barangay Ortiz City proper. Nagumpisa ang sunog alas 2:30 Biyernes sang kaagahon. Sa pihak sang COVID-19 virus nga ginaatubang sa syudad sang Iloilo, nagluntad ang sunog sa Barangay Ortiz City proper. Mas sobra isa ka gatos nga pamilya ang naapektuhan sang nasambit nga sunog. Temporaryo naman nga ginpahulam sang University of Iloilo PHINMA ang ila buluthuan para mangin evacuation center sang mga nasunugan. Ginapasalamatan gid sa mga naapektuhan sang sunog sa Barangay Ortiz kag ni Barangay Kapitan Sheila Mendoza ang pauna nga ayuda halin sa Iloilo City Government. Ang sitwasyon din namon daw ako muntingtid man kami sang UI PHINMA sa Bulig ni Sir G. Alibo. Dason sa mga staff nila, kag mga security guard, kag sa kay Mayor, dako gid ang pasalamat sa mga Ortizanon, kapen pa sa Red Cross man, sa CSWDO naton nga wala gid untat si Mayor sang hatag sang mga relief goods, kag kun ano pa da nga mga dapat ipadalaya, kag pati man kay Congresswoman Jamjam Barunda. Si Vice Mayor nagbisita man sa aton, kapasalamat man kita sang dako sa aton barangay. Dason ang mga nakalain-lain nga mga agency sang mga nakalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno or private man, kapasalamat din kami nga mga Ortizanon sa ila. Kung kay Mayor dako gid ang amon nga pasalamat nga wala gid kami ginapabayaan. Busog gid kami, ang amon na lang nga masiling bato gid Ortizanon, bato gid Iloilo sa tanan, salamat gid. Sila nakabaton sa mga hygiene kit, bugas, alcohol, tinapay, bottled water, gatas kag face mask. Sila padayon nga magabangon apisar sa sini nga sunog. Makita gid naton ang sincero nga pagbulig sang amay sang syudad nga si Mayor Jerry P. Treñas sa wala untat nga pagsuporta sa sini nga sitwasyon. Gani, kita tanan maghalong kag mangin handa sa tanan nga oras ilabi na gid sa sini nga pandemya ukon sa anuman nga emerhensiya. Diri naton makita nga ang kada Ilonggo nagabinuligay sa pihak sa sini nga emerhensiya. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol.